Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring aton top story subong nga adlaw, March 10, 2026. LTFRB nagahulat na lang sa guidelines para sa fuel subsidy sa mga drivers, operators, hindi basta-basta makapasaka sa plete. Lalaki nga taga Bacolod na sapuan patay sa Talisay, biktima ng reklamo nga nagaprendas ang salakyan nga hindi iya. Inaubrahan sa palupok sa Hinigaran, nasunog. LPA sagwa sang PAR, isa na karon ka bagyo. Kag sa good vibes, mga nagapang-uling sang una, subong naga-weave na sang mga tela. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA sagwa sang PAR, isa na kabagyo. La Nina, opisyal na nga natapos, suno sa pag-asa. Ang low pressure area sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang nag-develop na sa isa ka tropical depression las 8 kainas ang aga. As of 2 p.m., ang bagyo ang yara sa 1,315 kilometers east sang Eastern Visayas. May kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour kag pagmadlos nga 70 kilometers per hour. Sunod sa pag-asa, magamay ang tsansa nga magsulod ang bagyo sa PAR, pero ang trough sini o kanang extension ang magadala sang ulan sa Visayas kag Mindanao. Ginanunsyo sang pag-asa sang kahapon nga opisyal na nga nagtakop ang La Nina, pero wala man ini nagakahulugan nga wala na sa maulanon nga panahon. Posible sa gihapon ang mabunok nga ulan nga mahimo magresulta sa baha kag landslide. Panugyan sa pag-asa, padayon lang nga mag-monitor sa lakat sang panahon kay nagakambyo ini. Sa number 9, 831 million pesos na o kung 70.23% na ang na-release ng Department of Social Welfare and Development nga pondo sa idalom sa emergency cash transfer para sa mga naigo sa Bagyo Tino sa atong Nobyembre. Sunod sa DSWD, may 139,603 ka mga benepisyaryo gikan sa Binalbagan, Hinigaran, Isabela, La Castellana, Moises Padilla, Pulupandan, San Enrique, Valladolid, Bago City, Himamaylan City, La Carlota City sa Negros Occidental, kag Canlaon City sa Negros Oriental. 831,626,967 pesos ang kabilugan nga na-release as of March 7 sunod sa DSWD. Padayon sa gihapon ng pagpanagtag sang ECT sini nga semana, damlag pagin siling ni DSWD NIR Regional Director Arwin Razo nga mahimo matapos nila ang payout sa ikaduha nga semana sang bulan sa Marso. Padayon man ang payout para sa mga beneficiaries sa Bacolod City. Sa number 8, demolition sa mga baligyan sa Higad-Dalan sa Alihi sa Bacolod, wala madayon, subong nga adlaw. Naghatag sa liwat sang 10-day nga final notice ang Bacolod City Legal Office sa mga illegal nga baligyan sa Ascenso Market sa Barangay Alihis sini nga hapon. 31 ka mga baligyan ang ginhatagan sang CLO sang notice bangod expired na ang ilang special permit nga magbaligya sa among nga lugar nga ginapanag-iyahan sang syudad. Ginsiling ni Attorney Vanessa Encabo, ang spokesperson sang CLO, nga nag-ayo pa mga vendors nga hatagan sila sang extension samtang ila pa ginaplanuhan ang posible nga tikang agud makakuha sila liwat sang special permit gikan sa sangguniang panlungsod. Pagklaro ni Encabo nga kung hindi pa makakuha ang mga vendors ng permit tubtub Marso 20, hindi na maghatag pa ang CLO sa dugang nga extension kag dayuno na nila
ang pagguba sang amo nga mga baligyaan. Sa records ng CLO, yara sa 4,275 square meters nga duta sang syudad ang gintindugan sang Asenso Market humalin pa sadtong Disyembre 2023. Ang mga affected na stall owners nag-request for an additional 10 days. I think kay request sila ma-apply sila for special permit sa SP. So for humanitarian reason, tagaan sila. Today actually ang last day nila. So for humanitarian reason, mag-extend sila for another 10 working days. So the last day would be March 20. If not, kung hindi sila maka-apply gid for special permit sa SP. So no extension at all na. This is the second notice na given sa ila. Sa number 7, tatlo ka mga stall sa Talisay City Public Market nasunog. Nag-ibwal ang kalayo sa sulod sa Talisay City Public Market Domingo sang gabi. Nagsugod ang kalayo sa bloke nga may mga baligya nga plastic supplies pasado las 6:40 sang gabi. Sunod sa Talisay City BFP, isa ka stall ang totally destroyed kag duha ang partially damaged. Matapos sa masobra 20 ka minutos nga firefighting operation, nagdeklarar ang BFP sang fire out mga las 7:08 sang gabi. Wala sang may nasamaran sa insidente. Nagdangat sa 360,000 pesos ang halit sang kalayo. Sa number 6, ginaobrahan sa palupok sa Hinigaran, nasunog. Nagsigabong kag nasunog ang ginahimuan sa palupok sa Sitio Silverio, Barangay Pilar sa Banwa sang Hinigaran. Isa ka personang nakaangkon sa minor injuries matapos mapisikan sang bato kag debris. Ginsiling ni Fire Officer 2 Carlos Colimbo, arson investigator sa Hinigaran Bureau of Fire Protection, under investigation pa ang ginhalinan sang sunog. Sa karon ginpadala sa laboratory mga sample evidence nga nakuha sa lugar. Suno kay Colimbo, yara sa 100 meters ang kalayuon sang ulubrahan sa palupok sa mga pamalay. Apang may pila ka mga residente nga nagakahangawa nga basi masulit ang insidente kag mas madamo ang mahalitan. Gani ila ginapanawagan nga i-relocate ang nasambit nga firecracker manufacturing area. Sa number 5, lalaki nga taga Bacolod na sapwan patay sa Talisay. Biktima ginreklamo nga nagaprenda sang salakyan nga hindi iya. Isa ka bangkay sang lalaki na sapwan sa Hacienda Otelia Lacson, Barangay Efegenio Lizara sa Talisay City, pasado las 6 kainasang aga. Ginkilala ang biktima kay alias JV, 34 anyos, residente sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Nakilala ng biktima paagi sa iya mga tattoo. Isa ka concerned citizen na nakakita sa lawas ang biktima nga nagakaya kag may mga buno sa lawas. Ang biktima ang ginareklamo nga nagaprenda sang salakyan nga hindi iya. Sa isa ka Facebook post, ginapangita sang isa ka personang biktima matapos siya naghulam sang kwarta kag ang iya gin-collateral ang salakyan nga hindi iya. Ginausisa pa karon sa PNP kung balamay kang tanan ini sa iya nga kamatayon. Sa number 4, Bacolod City magasugod sa 4-day work week sa Madason nga semana. Ginpirmahan na ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya sining nga hapon ang Executive Order number 015-2026 nga nagapatuman sang flexible work arrangement sukon 4-day work week schedule sa mga talatapan sang gobyerno sa syudad sumugod sa Lunes, Marso 16. Sa nigsamo nga mando sang alkalde, wala sang trabaho kada Biyernes nga adlaw
ukon Lunes tubtub Huwebes lamang mangin bukas ang mga talatapan sa syudad. Apang kinahanglan sa gihapon nga magdangat sa 40 hours ang duty sa mga empleyado kada semana. Sa Bailo, las 8 sang aga, tubtub las 7 sang gabi na ang bag-o nga schedule sa sulod sang 4-day work week. Wala naman madala sa among nga mandato mga talatapan nga nagadulong sang essential services kaangay sang City Health Office, City Engineers Office, Department of Social Services and Development, Disaster Risk Reduction and Management Office, Environment and Natural Resources Office, kag General Services Office. Ginsiling ni Gasataya nga apesar sang pagpatuman sang among nga schedule, bukas sa gihapon bisan ano nga oras ang help desk para sa mga concerns sa mga Bacolodnon overseas sa Filipino workers nga yara sa luwas, ilabi na sa Middle East. Samtang lima kadlaw sa gihapon ang klase sa tanan nga mga pampubliko nga buluthuan sa syudad. Flexi-work arrangements will be implemented starting March 16. That would be next Monday. Until such time, either mag-issue ang presidente sa panibagong memorandum and or ang aton sining opisina ang mag-issue man sang isa ka executive order. So ini siya tatanan kabahin sa gyapon sa atubang naton nga problema sang krisis sa Middle East, no. So by doing this kahit papaano maka bulig sa aton nga mga pumuluyo at the same time ang aton man pag-conserve sang kuryente kag sang fuel kag iban pang aspeto sa aton sing pangimanwa. Sa number 3, Lucio Co, handa mag-invest sa Basiwa para masolusyonan ang ginakulang nga supply sang tubig sa Bacolod. Hulato na lang kung ano ang mangin resulta. Ini ang pahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya matapos siya nga makigsapol sa tag-iya sang Crystal Bridges Holding Corporation nga si Lucio Co nga mo sa karon ang nag-acquire sang Prime Water. Sa ila paghinunanon sang Domingo, naghambal man si Co sa iya nga handa sila mag-invest sa Prime Water kag Bacolod City Water District agud masolusyonan ang madugay na nga problema sang syudad sa supply sang tubig. Ginsiling sang alkalde, nagalao mo siya nga mapatuman ini sang kumpanya ni Co bangod hindi na makahulat pa ang pumuluyo sang malawig pa nga tion agud masolusyonan ang problema sa ginakulang nga tubig. Ilabi na nga nagahilapit ang tig-ilinit. Dugang pa sang alkalde, hindi na maghilabot pa ang syudad sa agreement sa Prime Water kag Nico. Tuyo lamang sa syudad nga proteksyonan ang interes sang pumuluyo kag siguruhon nga masarangan sang Crystal Bridges Holding Corporation nga masuplayan sang tubig ang bug-os nga Bacolod 24/7. Ang Prime Water Infrastructure Corporation ang una nga nagadumalat sang Basiwa paagi sa isa ka joint venture agreement apang sang Disyembre sa nagligad nga tuig gin-acquire na sang Lucio Co Group ang kabug-usan sang Prime Water. Nag-signify nga willing gid siya nga mag-invest with regards sa water district, no. So ang ako dato yung sila nga we will just await for the outcome sang whatever the result, no, sa pag investment or whatever na legal procedure na kinahimo between Prime Water and their company, no. So from our end nagbala kami the city is having problems right now, no, with the water supply, especially kasi malugsulod na ang summer. So in-mention ko natin ang reklamo sa pumuluyo has been going on since quite some time, especially with what is happening sa Prime Water. Sa number 2, bulig sang PNP ginhinyo sa pagbantay sang baligyaanay sang produkto
petrolyo. Siyudad sa Bacolod ang nagpakigangon sa Bacolod PNP nga buligan monitor kag bantay ang pagpatuman sang oil price hike sa mga oil companies sa siyudad. DTI padayon man ang monitoring sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Ginsiling ni Bacolod Mayor Greg Casataya nga magluwas sa monitoring nga ginapatigayon sang siyudad nga ginapangunahan sang City Treasurer's Office kung sa diin ginapatigayon ang calibration sa mga gas station. Nagpangabay siya kay Colonel Eugene Rebadomia, BCPO Director, nga magbulig ang PNP sa pagbantay para malikawan ang pagpamentaha sa sitwasyon kag mapasiguro nga ang ginatugutan lamang nga kantidad nga isaka ang mapatuman. Samtang ginsiling naman ni Engineer Lina Joy Cardinal, ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry, nga regular na daan sila nga nagapatigayon sang price monitoring. Sa karon wala sa namutikan nga saka sa presyo sa mga basic and prime commodities, pero hindi man manegar nga dala sang epekto sang saka sa presyo sang langis, may ginalantaw nga saka sa presyo sang sini nga mga balaklon. Sa amo sini nga mga tion ang natungda na nagapakigangot sa head office ng DTI kag ginatalakay ini. Makusog man ang kompetisyon sunod sa iya kag isa man ini sa rason nga hindi basta-basta makapasaka sang presyo ang mga retailers. Pero nagapanawagan siya gihapon nga hindi magpamentaha sa sitwasyon. But ang pangabay naton ang Bacolod PNP kay at least dugang pagidbala nga pagbantay, no, for those nga mga gasoline stations nga dapat hindi magpamintaha on what is only allowed as per guidelines sa gipapanaog sang Department of Energy sa ilang mga kompanya, no, kay titag sa company ga-apply ni siya sang increase, no. So kung ano lang ang ginaprubahan sang Department of Energy sa ila, dapat amo na ang pag sundon, no. Kay hindi kita luyag na mayara bala nga mag-take advantage sang problema ginatubang naton tanan-tanan. That is why we task the City Treasurer Office to continue gid sang ilang monitoring kag calibration. At the same time nag-request man kita sa assistance sa Bacolod PNP, and definitely ang DTI is also on top of the situation. Wala man kita may na nga do ka take advantage or what. Ay wala mo man na sila mo gina-regulate man sa sang competition bali ang mga ingod nila. Di ba pwede nga mapataas siya tapos ang iban to ya as isang prices so hindi man siya mabaklan. Wala mo na balang ang situation naton. Pero generally gina-appeal ka gini sa katatanan na to take advantage. Kag sa number 1, guidelines sa fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers ang sa karon ginahulat pa. Fuel subsidy para sa mga mangunguma isa man sa ginalantaw para mabuligan sila sa tungasang pagtimbok sang presyo sang langis karon. Ginsiling ni Attorney Jerry Liena, ang Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board NIR, nga hindi sarang makapatuman sang saka sa plete ang mga pampubliko nga salakyan bangod mayara sang guidelines nga ginasunod. Subong wala pa man gani sang pending a fare hike petition sa ilang talatapan. Sa tuman nga pagsaka sa presyo sang gatong dala sang konflikto sa Middle East kag tanan ang apektado, ang ginalantaw subong sang gobyerno sunod sa iya ang pag-release ng fuel subsidy sa mga driver sang pampubliko nga salakyan. Pero wala pa ini sang guidelines. Si Liena ang nagsapol sining adlaw sa mga mayor sa Negros Oriental sunod sa iya kag gintalakay ang iya man ginduso pag-counterpart nila para sa fuel subsidy nga sunod sa iya, suportado man sang mga alkalde. Luyag naman nga ang mga gobernador sa NIR ang magabulig man kung tani sa among nga tikang. Subong nga Martes, ginpatuman ang una nga parte sang saka sa produkto petrolyo nga ginpahat-pahat sa 3 ka adlaw. 17 tub 24 pesos ang isaka sa
kada litro ng diesel subong nga semana. Sa gasolina naman, 7 to 13 pesos ang isaka sa kada litro. Sa bahay naman sa Department of Agriculture, isa man sa ginalantaw nila ang pag-release ng fuel subsidy sa mga mangunguma kag mga mangingisda. Pero padayon pa ang pagsapol suno kay DA Regional Director Engineer Albert Barogo, bahin sini nga bagay. Depende sa klase. May modern jeepney, lain nila rate. Bicycle, lain nila rate. Traditional jeepneys, lain nila rate. PUVs, lain nila rate. And of course, if there's the guidelines already, then I can bring that out to the media for everyone to see, no? Para sa transparency. Ang pagpasaka sa pliti, may guidelines na. Hindi man pwede nga, they would increase that on their own, no? No one is allowed to increase it on their own. Sa Good Vibes, mga kababainhan nga nagapanguling sang una karon nagapanghimo na sa mga hand-woven textiles. Kag napasa na ang ini nga tradisyon pinaagi sa bulig sang isa ka eskwelahan sa Kabankanan. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga shawl, scarf, sablay, lei, bolero kag tote bags ang himo sa hand-woven nga mga tela. Produkto inisang handloom weaving projects ang Central Philippine State University main campus sa Kabangkalan City. Sa Tuanay, may mga residente sa sulod sang reserve area nga sakop sang CPSU nga nagapanguling para maka-income. Pero sumugod sang nadala sang Philippine Fiber Industry Development Authority o kon PhilFIDA ang ining teknolohiya sa universidad na tudlo man ini sa among mga iloy. Sila ni ang mga pamilya nga gi-ilistar diri sa reserve sa university. Okay. Mangunguma. Sang una, hilig nila nga pangabuyan na wala sang iban nga source, panguling. Pangumagid. Usual ka katabo sa umaho. Di nag-abot ang oras pa lang nga daw tama nagiman ka piot production wise tanan na nakasugpo ng initiative nga din mayo kung may palamugnan nga alternatibo para sa weaving para sa ila. So na-initiate ang training. Isa sa mga weavers amo si Janina Sansis. Biyuda na siya kag kaupod niya sa pangabuhi ang iya anak kag apo. Pagkatapos manguma, ini agi nakasakuan niya. Dugang pa ini nga income para sa ilang nga pamilya. Kaloyan sir, maka-spildo. Kaya. Makaya man lang sa sulbalay. Buhaya lang sir. Masarangan, makakaon man. Magkakaon man. Pang-kuan lang. Pampiyan-piyan. Pagyan-piyan. Mayo. Ang iban sa mga tirolo ko ng mga weaving machines ang ginhatag sa Department of Science and Technology sa idalom sang Philippine Textile Research Institute. Ang iban himo na mismo sang CPSU. Halin sa 20 kauna nga mga gin-training, may 14 na lang ang nabilin. Ang iban, layo pa ang lugar gani para makakinot sa plete, ginapadala sa ila pauli ang tirol. Kami kawibo nga layo ito sa Karulan, padala ko na ang isa katira dito sa ila. Wow. Kasi mahal ang palete kung di pa siya Magastuhan pa siya. Yes, sir. So, work from home kumbaga. Yes, sir. Okay. Pero kung trainings, for example, trainings, hindi kinabon ito madala sa ila, ginapaplitihan, manabon sila nga to for di ang venue sa training. Matraining diri anay. Oh, yes. Kung sagad na makaya na, Makaya na kaya nila, bring oo. dalo sa balay. Sa kada mahuman nga produkto, katunga sang presyo nagakadto sa weaver mismo. Kung 400 pesos ang bilis ang shawl, 200 nagakadto sa naghimo sini. Sa isa ka adlaw, mga duha tubtub tatluman ka mahuman nila sa kada tirol. Dako nga bulig sa pang-adlaw-adlaw. Gani ang ini nga mga estudyante, babayi mano kon lalaki, imbis ilagaw ang bakanteng oras sa eskwelahan, naga-weave na lang sila, kag nagahimo sa mga produkto nila. Tapos ang money nga ma-income, diin ka kadto. Ginahatag sa ginikanan. Agatagan sa ginikanan. Allowance pag hindi mo dira mo ginakuha. So samtang estudyante ka income na. Para sa concert daw, pwede man kami ng vacant time namon, syempre need naman man financial para sa aming kagalingon man. Kamo na, nag-intra kami di sir sa weaving. Dugay ka na de? Ng 2 years siguro sir. Ay, grabe. Damo ka na natapos. Oo sir. Kag subong, ginatun-ana sa eskwelahan ang paghimo sang ila mismo nga tela halin sa magway. Ang ini nga tanom,
himuon nga fiber kag yarn. Ginaprepara to din aton Mulberry nga reviving the fiber industry para nga may source ta local. Di ang Mulberry isa. Ang mga native na mga trees diri nga pwede man ma-fiber may ari pa man adi. Pero ang flagship sa Sipiso karon ining magay or magay kag ang Mulberry. Kaya kung ma-yarn mo siya, pwede man kabakod nga fiber. So May chance sa mo ng dangatan nga. eventually tapakad to. Actually, sir, because good news, can Peter ay ng ma-establish na gid ang Natural Textile Innovation Hub sa Negros So, amo isang center. Magluwa sa pagtudlo sa sininga teknolohiya sa komunidad kag mga estudyante natagaan pa sila sa palangabuhian. Kag na-preserve pa ang ini nga tradisyonal nga pamaagi sa paghimo sang tela nga ililisip po na lang gid ang interesado. Karon, gina-order na ini sa mga universidad para sa mga events, graduation, kag ang Slow Food Movement Italy kag Bacolod naga-order man sa ila. Pati kabangkalan LGU, masako man ang orders. Luyag pagid nila nga basi, isa ka adlaw, sila na ang makahimo sang uniforme sa mga empleyado sang gobyerno. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag kita naga-shoutout sa ating mga live viewers. Maricon Gamboa Hayashi, good evening Miss Barbara and Digicast Negros. May prayers pa si Ma'am. Jubeya Yap Janala, mayang hapon Miss Barbara kag Digicast Negros watching live from Baguio City. Marvin Samanyon, good afternoon Ma'am Barbara and Sir Ruming watching from Hakodate, Japan. I hope I got that right. Of course, kay Sir John Randolph O. Rubin, thanks for the news and greetings. Ma'am Barbara and Digicast Negros, more power hampanya. Jessery Garucha Hevero, good PM ka Digicast. Ma'am Barbara, please shout out kay Sean Andre, God bless everyone. Kag kay Sir Bong Fernandez, kilala ko ni si Sir Bong. Maayong hapon Digicast Negros kag mga kasimanwa. God bless the city of Smile and please pray for world peace. Watching always from Kuala Lumpur. Hi gid kay Sir Bong. Kagamuyan to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.